Sa number 2, kadto kita sa aton nga weather update. Ang bagyo nga Inday nagapalapit na karon sa Batanes pero ang maulanon nga panahon magapadayon sa Negros tubtob sa weekend. Nagapalapit na sa Batanes ang bagyo nga Inday kag nagahinay na ang puwersa sini. Ang outer cloud band, o kunang inang puti nga band sa outer portion sa bagyo naga-extend sa area sa Luzon nga amo nagadala sang ulan kag hangin. Sa idalom naman nga parte, ang clouds nga halin sa western section sa pungsod, amo ang southwest monsoon upon hangin nga habagat. Ang habagat ang gipabaskog sa bagyo nga Inday kag ginabutong pasulod sa western portion sa Pilipinas. Ining nagadala sang mabunok naman nga ulan sa mga Yara sa western portion ng mga probinsya, lakip na diri ang isla sang Panay, pati na ang Negros Island region. Ini ang rason kung nga anangin maulanon ang panahon, pumarin kainas ang kaagahon tubtob subong dari sa Negros. Ang isla sang Negros, kinpaidalom sa yellow rainfall warning. Ang meaning sang yellow rainfall warning, 50 to 100 mm ang ulan ang ginapaabot. Sa sini nga volume sang ulan, ang mga lugar nga masami nga ginabaha ang may posibilidad nga bahaon. Amo man ang mga lugar nga nanubuan, pati na ang mga higad sang suba. Tubtob sa buwas, ginapaabot nga magapadayon ang maulanon nga panahon sa Negros Occidental, kag bisan pa ginapaabot na ang pagwa sang bagyo nga Inday sa PAR sa buwas, may posibilidad sa gihapon nga mangin maulanon ang panahon sa Negros, dala sang habagat. Gani ginabisuhan ang tanan nga mag-ulo aligmat, batok sa baha kag landslide. May masobra sa 600 ka mga pamilyang gin-evacuate sa Isabela, La Castellana kag Moises Padilla tugas sang baha. Kag bangod sa weather condition, suspendido man anay ang biyahe sang roro kag barko pa Iloilo kag o ang mga barko pa Iloilo kag Dumangas halin sa Bacolod, Pulupandan pa Guimaras, San Carlos pa Toledo kag Cadiz pa Bantayan. Subong hapon maging report nga hindi malabyan nga mga taytay bangod sa pagbaha sa may Canlaon City pati na sa Baguio City.